at balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampitan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan, sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko di sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ano ang plastada dira, Jack? Ari na kami malapit sila balay. Magkita na mo ng ulag nila. Kag ulag nila maabot nga ari na kami sa area. Tungod aga pa kayo. Pila sila, Jack? 5 sila, sir. Na siguro na ni Bugoy. Kay makapilan niya labay-labay ng balay. Nagbuang isa, may dalang nga suludlan. Mabakal siguro sa kape. 4 na lang aras sa sulod sa balay. Malapit na lang kami dira, Jack. Madali lang kami nga makalabot dira kung madalagan kami pasulod dira. Kuno po. Sudlo na mo sila, sir. Hindi, Jack. Basta kung hindi ninyo sila masarangan, Kaya na mo sila. 7 kami. Masarangan na mo sila. Basta sunod ka mula yan. Abante ka mula yan. sigurado ka nga kaya ninyo? Oo, sir. Ang isa nila kaupod, ara sa may tiyangki. Nagkaubabayo, nagka-short sa pula. May dalang pizza. Kamu nang bahala sa iya. Okay, Jack. Mag-surod ka mo nila ara sa tuong at tiyangki. Gabakal siya sa buong kape. Okay, Jack. Abante na ka mo, sir. Mahulang na kami sa buong. Sige. Jack, bye. Sarge! Dali na ka mo! Sudlo na nandiyan, Jack, ang balay! Dali na ka mo! Sige ninyo! Alalayan ta sa Jack! Bugoy, atong isa sa kusina. Action Radio Philippine Standard Time, alas 4:11. Utdundanay naton mga ka-action ng pagpamati man sa ngaton na matahom nga drama para sa isa ka flash report sa patrol. Action Alvin. Aksyon na ang isa ka lalaki ang natiruhan mismo diri sa area sang circumferential road Burgos, no? Kinsang anlanggit mismo aksyon na an sang area sang circumferential Burgos, no? And actually malapit ini sa area sang McDonald's bala
amo na nga exact nga lugar diri diin isa diri ka lalaki aksyonan ang natirohan subong nagahamyangon madamo na sang dugo nga nagagwa sa iya sini nga ulo aksyonan and may pilas man sa iya sini nga paa and we have sir sinong investibong nga hapon si Sir Sibuan no katuan sa aksyonan si Sir Sibuan aksyonan in relation diri kay actually kung kordona ang area aksyonan no kin kordona and may mga pila ka mga pat-in na diri ang pat-in ginbutangan lamang for the meantime sang mga bato bala aksyonan kay ang ini nga bato ginbutangan man sa circle nga may mga pasiyo sang bala na aton sini nga nakita no meaning markings. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16 so far ang nakita naton diri aksyonan. 16 ka mga markings in action, Alvin. Markings ni siya, silbing nga markings ni siya. Kapulisan. Ang ini nga biktima aksyon na ang uyat pa sini sa iya sini nga cellphone sa nawala nga bahin sa nga iya sini nga kamot samtang nakasuksok ni siya ang ini nga biktima nakasuksok pa sang iya sini nga nilargo may sapatos nga itom again wala ni sang buhok kalbo in short and nag-gray ang iya sini nga bayo subong sini nagapadayon pa ang pagtulo sang dugo sa iya sini nga ulo aksyonan no and aksyonan mangita kita sa aton base man nakakita pa diri sir kita nyo ning pagtiro diri sir kita mo pinakakita diri kita nyo wala subong aksyonan wala sa may nakakita no and subong sini damo na sa mga tawo ari sa palibot kay although ginbutangan ni aksyonan sang Police line no mangita kita aksyonan dali lang kita nakiya kita katuan naton si Sir Sibuan kay subong si Sir Sibuan aksyonan kita na naton siya sa may sa sulod mismo no sa sulod nagabot naman si Police Major Humukan ang hepe sa Police Station number 4 basi pa lamang makakuha kita sa initial investigation and as to sa recovery pero this time aksyonan medyo ang mga kapulisan medyo layo pa sa diri sa lugar no si Major Humukan Major sa Action Radio, sir, kumusta may initial na kita, sir? Wala pa, sir. Wala pa aksyonan. Si Major Humukan to. Gadari man siya, no? Si Sir, ikaw nga assign diri ka din, ha? Sa traffic? Sino nga assign yung traffic enforcement, eh? Kami ni Blackbird, Sudyap, parang may daw yung apit sa militanan. Si aton sining si Bitaw Aligada, no? Sir, may mga nabatian ka diri na lupok ka, sir? Okay na. May pinakalupok na batian mo, sir. Tuwa lang na paano mo nilo, gusto may nag-sulpagig na, tuwa pagig. Mga ano oras, ina? Pero may nakita, ano oras exactly, sir, na natapong nga shoot? Mga alas 4, bit sigurado. Alas 4, sir, kahit katanay Bitaw Aligada, no? Kaya mga abdiyang patrol, no? Mga inilang git, wala lang dugay, sir? Wala lang dugay, ha? Ano na si bro, ikaw na po, ha? Sige kay gintudlo ta kay naggutok na diri ang sitwasyon diri aksyonan magluwas nga madamo na sa mga tawo may naggutok pa man ang naggutok mismo ang alagyan inabangod sa may mga bystander plus pa diri aksyonan ang iban nga nagausisa untat temporaryo para makita no and subong si Sir Sibuan ang ari naman ug galing kay hindi pa available aksyonan kay ari kita diri mismo sa area no and medyo nagpalayo kita makadali para makita man naton pila kapagid ka mga bala kag pila pagid ka mga pasiyo ang ma-recover posible sa mga kapulisan ginbutang ini sang police line agad dito nga hindi mahamper investigation sa mga kapulisan aksyon again ang sitwasyon diri nga nagahamyangon ang biktima sa ginsangan mismo aksyonan sa Circumferential Road parang Burgos no parang kay Villamonte actually malapit ang gidini sa isa ka kalan-an aksyonan iyambal na malapit lang gidini mismo sa area sa McDonald's ang ining natabo nga shooting incident now kita on man diri aksyonan sa aton sining namtangan although medyo
mangita kita sa mayo-ayo be kay kasilaw sang aton sining na kuno sa aton sining pwesto subong aksyonan. Kay pero temprano pa subong ti ang area dira is shadow man ka lapad aksyon na Alvin. Makitaan man naton diri sa karon sa imo yang Facebook live sa aton man nga page ang senaryo. Yes, Aksyon action na na Alvin. actually ginsakop diri ang isa ka lagyan sa may slow lane ayon kay kuan na diri action na create one sang traffic no sa ikong ang salakyan ang paghambalan. Again ang sitwasyon diri action na ang bangkay sa sining biktimang iya sining ulo abi pa bukit ayon walang iya sining tiil pa baybay ayon no. Ang ining victim action na ang may pilas man sa iya sining sa ini action sa nakita ko lang sa nakitaan ko pa lang anyway declaration sa mga kapulisan amo di ang ginarespeto naton pero this time ang nakitaan ko pa lang so far ang pilas sa action na ara sa iya sining na wala nga bahin o tuo nga bahin sang iya sining mata no. Ari kita malapit din mismo sa iya hindi naton mapakoneksyonan pero sa tuon nga bahin sang iya sini nga mata may pilas man sa iya sining palapitan ta agbang aksyon na sa may ulo gid aksyon na no si Sir Subuan Subong ang ara dara ang isa duha ang nakita naton diri sa ulo anyway ang ma-confirm ni mga kapulisan pero sa aton sing nakita sa karon aksyonan amo ni no may pilas siya sa ulo duha may pilas sa mata may pilas man sa nawala nga bahin tuo nga bahin sang iya sining nga batiis may pilas pa sa nawala nga bahin sang iya sining nga paa. Action Alvin malaragway mo kung ano ang suksok sinisang victim? Sang nasaling tanang aksyon na ang suksok sang victim nakasuksok ni siya sang dilarko nga maong. Dilarko nga maong ang bayo sini naka-gray no? Gray ang bayo sini aksyonan nga nakabutang na bala medyo napababaw na gagawa na gawa ang iya sini nga buyon and may ang nawala nga bahin sang kamot mismo sa biktima may arapan redo di kaguya siya pag mismo ang iya sini nga cellular phone may cellphone diri nga gamay supong no aksyon na and ang ini nga victim nakasuksok sang itom nga itom nga sapatos may kalo pa siya diri aksyonan sa babaw ayon sang iya sini nga ulo hindi na nga gahamyang ang ining biktima. Nakita na naton diri aksyonan ang pinaka mga bala medyo dagko ni siya aksyonan may bala pero so far marking pa lang ni hindi pa naton mahibaluan kung pila aksyonan ang mga ma-recover karon pero may ari diri nga empty shell may ara man mismo slot no kung pasiyo ang iniblang pulitas bala aksyonan o kung slot mismo sa ari diri sa kilid mga so far sa nakita naton sapat in pa lang paagi sa mga kapulisan ang quandary action bato no ang ating gamit nila sa sini nga tinuon para maginbutangan naman sa mga circle agad dito nga simple nga ebidensya action na no Action na Alvin. Yes. Basi may ara kita dira sang istorya bystander abi nakakita sang matabuan nga kung anong pastada may salakyan din siya sa matabuan. May pila ka lupak ang batian mo diri sir. Wala lang mo hindi magula ko di sir galing kami sa GC mo na school dila ko. Masakit. Try ka na kaya Ano ang plastada dira kay ina antes man ang natabo sang insidente inibala nagalakat lang ining victim o kung nagasakay anong base may nakakita man sa pagtiro sa iya anong senaryo action Alvin mangita kita diri aksyon na palapit kita diri sa isa pa may isa baligyaan base pala may mga nakakita bala diri sa pagluthang sa biktima dari kita si sir may nabakan sa mga alpog diri sir may pinakalupog ba diyan mo mo kalupog ro kalupog balikin lang victim ni sir may boy upo di siya Wala man siya mga naisa nga gina. Ay nagkaon sa McDo. nagkaon siya sa McDo pagkaon niya diri sa McDo sir pagwaya
Ang gawa sa doon sakay din sa mga customer, may nangabot sa likod, yung sa lakihan, bansamot eh. Wala man to play tumbler. May nagdulog sa nga bansa. Kalikod yun daw, ano? Oo, anong kolor sa puti? Puti nga bansa? Amo ni dara posible ang nag-concert siya. Ha? Ining bansa ni kasino ni nga bansa. Magkakaw lang may kabalo? Di na ito nga bansa sa sir. O, di man nangagyo. Di pali, ano sa pagpati mo sir, ining taglutang sakay sa bansa. Anong direksyon pag Alin palagyo? ang direksyon sir sang bansa sir? Pwede pa kadto libot Burgos? Libot, Libot pa Burgos. So bali ali diri sa may circumferential road pakat sa nagliko sto pa Burgos. Oo. Pa Baybay. Oo, Burgos. Oo. Bali sir, pila ang nakita mong unod sang salakyan nga bansa? Tuwa man lang ilong nagwa mo. Tuwa. Kamay, mati sila nga, dubungo kung daw masayit ang baba. So nakamask ni sila o kunas nakakado? Duwa ang nanaog? Ang man nakamas, itaon jura nila. Kitaon ka ng tsura? Hindi kitaon jura. Hindi kitaon. So bali Okay. Mhm. Action Radio Philippine Standard Time, alas 4:23 na kita mga ka-aksyon. Sa gihapon, ang ginahulat naton si Action Alvin sa live mismo sa area sa dalan na Burgos or in front mismo sa nga Macdo, Balagag Kalan-an, dra sa East. Action Alvin? yes, action na sir, liba tonta, nagkaon diri sa may McDonald's. Pagwa niya, may upod siya sa tanggakaon sa wala. Gasolo lang siya. Pagwa niya dayon sir, nagpalapit na siya ining salakyan nga puti. Abansa, no? Abansa. May nakitaan ka mo sir kung plate number sa kabansa? Wala man plate number. Wala man. May plate number. Wala plate number. Wala. So pali sir, klaruhong ko, duha ka mga persona ang nagpanaog sa bansa. Kung malaragway mo sir, ano suksok sang naglutang sa biktima? Ako man daw ang nakita mo bayo. Nakita mo bayo. Nakakalo. Pag may masisitsura. Oo. Ang isa sir? Oo man, para sa sila. Amuman. So ining duha sir, may armas? Oo, may armas sila. May armas sila, duha? So bali sir, pagkatapos ni sir, hindi sila banda ang nagstambay, abi ang ining bansa sang natabo ni pagtira. Ay, sulod lang dayon, tag naglibot, pakad Burgos eh. Naglibot tayo, dali lang sir. Estimate mo sir, may pila ka segundo, pila ka minuto. 2 minutos ang guro eh, pagtapos daw. Lahat sila doon, libot na. Paglibot ang dayon, ang tapos. Oo. Sir, ano nga rin pangalan mo sir? Renmar. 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 Si Renmar. Renmar ano sir? Adakal sa Macdo Ubra. Ano pa dito sir? Dakal. Renmal dakal action na mo palang ding nakakita. At least confirm niya nga may duha ang nagpanaog. Sa estimate mo sir, may pila sila sa sasakyan sir? Apat yung may driver lang. Bali duwa ang nagpanaog? Bali duha ang nagpanaog. Duha lang naog. Oo, ang isa ara sa atubang o sa Pransa kaya panaog. Kaya rapid lang pulis mo, duha sa likod la. Apat lang guro. Apat, puro laki ni Laki lang. puro laki action na si Sen Renmar. Sige. Anong obra mo di Sen? Daw Crolas Macdo. Sige, aksyonan nag-obraman sa Macdo. So balik kita aksyonan. Subong sini ara gyapon ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 4. Si Sir Subuan Subong agapatigayon sa nga sining investigation as of this time, pero hindi pa available bisan galing si Police Major Humokan ang hindi pa available for any reaction sa natabo during shooting incident sa area mismo sa circumferential Burgos action na mga gita action base pala mong may kabalo pa bala aksyonan kung na maka-identify sa suspect, especially diri sa taga-Lutang, si Sir was available pero subong sini aksyonan hinunanon pa ang mga kapulisan sa ilalong naman sa police station number 4. So ang sitwasyon aksyonan wala ang ginahulat diri ang Soko, I think, no? I believe Soko giniya kay normally basta may mga shooting incident kaangay sini inakulat na lamang ang mga miyembro sa scene of the crime operatives para maimbestigahan
ang ining paglutang aksyonan. Action, Alvin? Yes. Oo, nakitaan kung may salakyan ang victim. Ang salakyan sang victim, tindog lang to, sunod dire kay Renmar, sunod saya, pag wa na kuntano, ipamangkoton tabi, di ba, aksyonan, amo tong na kulang nato, Hindi no? lang Kung bala ang victim may- pag-i-focus gid ang iya nga itsura, Action, Alvin, ha? Oo, walang taon tanibik, kung iyan ang salakyan. Yan ang salakyan. May salakyan ng victim aksyonan. Ipa-confirm ta lang anay for the meantime. Sir, iyan ang salakyan. Yan ang ka-victim, ang salakyan. Ang salakyan ni Sir nga Toyota, yan ang sa victim. Pick up, aksyonan, iyan ni sang biktima, no? Ang ining salakyan nga Toyota Hilux, puti ang kolor aksyonan. May plate number Foxtrot Alpha Golf 8368, no? Iyan aksyonan sang biktima. Abreman ang sa may driver side, sa may parking lot mismo sa McDonald's. Hindi man kita makapalapit this time kay ari na aksyonan sa may police line, no? May nadugang pa aksyonan. Ambot kung ni posible bala man ni aksyonan, may circle na naman kundi kagina 17 to. May duha pa diri ka patiin nga ginbutang ang mga kapulisan. I-checkling na naton, at least may mga 19 tanan aksyonan ka mga patina, no? Ang ari man diri sa area. Base pala makakuha kita si Sir Sibon, sir, available na. Si alang-alang pa si Sir Sibon, siya na. How about si Sir Humukan, Action, Alvin? Si Sir Humukan this time wala mo. Naglakat kadi kagina kita mo sa atin sino Facebook live. Nagsaka ito siya aksyonan sa patrol mismo, no? Patrol car, dalong sa police station number 4. And wait na kabalo pa may follow-up operation ang ginapatigayon subong ang mga kapulisan, pero this time ang sitwasyon aksyonan ari mandiri ginagwardyahan sang sa mga pulis, no? Nga hindi kita makasulod sa lugar, pero sitwasyon aksyonan still nagapabilin nga traffic, no? Ang traffic mismo ang lugar sa isang incident action na ano. So ang sitwasyon subong still nagahamyangon sa gihapon na ang ining biktima diri mismo sa area sang circumference gintang-an mismo, no? Sang circumferential road Burgos, barangay Mansilingan, or rather barangay Villamonte, diri sa siyudad sang Bacolod action na So si Sir, no? Basi available pa lamang si Sir. Sir, pagluwas sa diri, Sir, may mga nabatian, may mga pinakalupong nabatian mo, Sir? Almost, sir? Ang classic lang, Sir? Rapapap? Oo. Amo mo na, sir, kasi nag-10-7 yun ito mo. Oo. Bali nag-10-7 siya, nagkaon lang siya diri. 7 kami, sabi niya. Okay. Pero Pagbalik na nabati na mo lupo, kamo to na-responde kami. Iya mo na pag-abot na mo, nakaigda na. Pakaigda na siya. Pero so far may nakikagis ka. Wala. Nag-10-7 yung medyo. 10-7 ka mo. Pero anong lang kalupok ang ito? Ang nabatian ko sa ako niya. Antay mo lang, Sir. Sila ka mo, Sir, ang aside area sa dito. Sharing picture. Action Sir, salamat, no? Si Doriagaw. Si Doriagaw, no? Traffic enforcer Doriagaw action and kasi pala makakita diri sa nga ibang pa action na nga nakakita gid, no? Sa paglutang sa sining biktima. Pero ari naman si action na Brian subong action na base may mga madugang pa, no? Gamang informasyon si action na Brian Morden kay subong sini kita yan naman aksyonan kag nagapalapit naman sa mismo, no, sa lugar mismo sang insidente. Traffic enforcer to kakina ito sila na assign diri, pero iban to nag 10-7 buti nga sa 10-7 aksyonan nagkaon sila, pagbalik nila kabati sila sa lupok, pero confirman dito sa isa ka empleyado sang McDonald's nga may ara anom
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sabisan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nag-adapt yan na ikaw na ang ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pasimbanwa mapugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo magkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo Possible, sir. Possible. Okay. So, white na mabal ako na nga armas ang gamit. Sa ngayon, sir, hindi pa, sir. Kung ano talagang mga pinaka-armas ang ginagamit, sir. After, mabala na natin, sir, kung after ma-process na sang SOCO operative na, sir. Ang SOCO team natin, sir, ano sa mong sa area da? Yes, sir. Start na sir ang processing nila, sir. Okay, so, matawag na kami liwat for more information sa mo, Major Humukan, sir. Yes, sir. Anytime, sir. Thank you very much. Salamat, thank you very much. Sir, thank you. Action na Eric, si Police Major Reynante Humukan, Yes. ang hepe Aha. sa Police Station number 4. No? Sa lugar mo na, Action Alvin, subong makita mo na visible si Modra, may mga tagging na, may mga numberings na ginihimo sa mga SOCO na tulad sa crime scene. So far, Action Eric, sa karon negative pa. No? Away pa. Wala pa. Kay wala lang madugay nag-aabot man ang mga katapos ang scene of the crime operatives. Okay. Pero may mga pictures na Aha. sila nga ginahimo. Pero Aha. ang tagging sa karon, Aha. bakitan naton diri, Okay. mga bato pa lamang. No? Pero ini mga bato, ginsirkulan pagid. Aha. Kay ari diri mismo ang mga bala. Aha. So far, rather empty shell. No? Magsiling ka Action Alvin nga tagging, ginabutangan, ginakurisan sa Yeah. chokbot silingon, either ina empty shell o kon bala. Yes, sir. Aha. Actually, subong action na, Eric, nag-amat-amat na, no? Subong sinig yan, nagbutang na Oo. sang yellow nga... Police line. Oo. Hindi, magluwas sa kung may marking na diri, no? May markings na. O yellow, pero numbering pa lang so far. Okay, No? may markings na Yellow. subong. May markings na ginabutang subong na. Yes, so far isa, duha. So nag-aamat-amat pa lang Yes, ang yes. pagbutang, no? Sang mga katapos ang scene of the crime operatives. Okay. Anong posisyon, Ben? Anong posisyon sa musang bangkay ka nakita mo da? Section Brian, isa ni Baterion. Daligid lang kay may-ari di sa nakabot nga pa kaisa sining victim. Pamangkot na di action ni Rex ni Baterion. May pakaisa diri nga nagabot sini Baterion ni clear ko lang ini. Kasi di siya gidin agaw ko lang makadali ang cellphone gini agaw ko lang action ni Eric. Basi makagawa kita. Sang initial nga ngalan sining a certain Eric at okay na. Pero why kita A certain Eric, isa ka awol ka police, asan sa Mindanao? Yes, action na Eric, certain Eric para to kina way patapilyedo to, no? Try naton nga makakwadri initial no sa sining yang pagkaisa mismo dali lang kay may ginatawagan mo no. Okay. Maayo kita di sa iya. Oo. Maayo kita sa bisan na pilyedo na lang. Oo. Nagpunta ka din ini siya nag-star kon may asawa ini ano nga sitwasyon no. Okay. Talaga lang kay tayo on tala ni si Sir Karon.
di height pala ng iya sining personality. Ngayon ng tasanganan, daligid lang, ano. Sino material mga ka-aksyon, nag-report kami gyapon live, nag-amyangon gyapon, no, ang ining victim din, gintabunan karton, ilang garbage plastic action Eric. Action Brian. Yes, sir. Basi makasay si Action Alvin na bala, basi mapakita ni Action Alvin ang video nga na-secure naton sa isa ka netizen bala Action na Brian. Kapapakita ni Action Alvin kay Major Humukan. Daligid bang kono gamay, sir? Hindi ko ba na matatagal. Di ko nang apelyido. Ang apelyido na, sir? Sige. Sige lang. Okay, kay okay. Bayaw mo na gali, sir. Bayaw mo. Daligid lang kay bayaw kaliming di pa naisa ko din bayaw action. Ayaw na din bisa na apelyido na lang, no? Sir, kayo. Bigat. Ano ang pinito ni Eric? Daligid lang siya, Eric. Okay, nag-umpisa ng soko. Action, Eric, silibat yun. Sa pagbutang sang numbering, ton pila ini ka basiyo sang bala diri. Okay. Ang ilang makitaan sa siling mga atinion, no? Pero sa initial kong lantaw kaina, mga 17 to kinang akong Dili lang kami, sir. Dili lang kami, sir. Daligid lang. Kay may maabot ding pamilya action, Eric. Ginaulat-ulat na ito. Okay. Sa sila mga tinion, no? So, daligid lang. Nagdulo distansya, tadi gamay. Sa area mismo. Okay. Isip ko di may ara sang tatapusan ng number rakitaan ko di 14, katubang mo. Okay. Pero dito sa may likod sang Toyota nga iya sa lakyan action, Eric. May ara man to kay na basi control check naton karon. Ang pila siya sa nakitaan ko kay na ulo action, Eric, ara sa tunga gisang ulo niya. Kuan siya mo inang kalbo action, Eric. Bukod niya tawo ni ang structure sang body niya ma-recognize mo nga bukod. Bukod sang yasining abaga, butkon, kabukod sang yasining paa. Action, Eric. So trainable nga tawo ni ga inabalang mabalaan tagid nga naga-gym, naga-jog. Pagkatapos may pilas ini siya sa kilid sa wala nga porsyon at siya kita ko kay na. Suliton ka lang doyat ini siya sang cellphone niya nga itom. Okay. May relo ini siya nga itoman sa wala nga kabot niya. Ang iya sining tuhod may pilas. Okay. Sa tuo ini lapos action, Eric, sa luku-lukuan mo. Brian? Ang paglapos i action, Eric, inabalang siat gitla ang yang dilargo kag unot action, Eric. Action, Brian? Yes, sir. Layo ka kay Action Alvin? Yes, Aris Copanto. Basi mapakita ni Action Alvin blang video nga na secure sa naton blang alin sa netizen sa kay Major Humukan na Action, Brian. May video kada. Ipakita lang. Ipakita kay Major Humukan ang video. Action, Eric, napakintindi ko ang video nga namin mo ara ga replay na subong sa aton nga Facebook Live. No. May ara kita video nga ginpasa sang netizen sa aton sa pagtiro gid sa biktima, Action, Brian. Action, Brian. Yes, away siya ka secure, Eric. Ara sa group chat ha, basi mapalantaw ni Action Alvin. Sa group chat ha. May ara ang netizen naton nag-forward sang video sa atong sa Action Radio. Sa pagtiro gid bala sa biktima bala Action na Bray. Pag-finishing na sige. Kuan ko Action, Eric sa ko Action Alvin ang aton sining communication kay ako mapakita Action, Eric. Kay gin ko rin actually gin-share ina sa atong netizen sa Action Radio nga Facebook nato. So pakita ta kay Major Humukan ang iniblang nga pagtiro. Yes, Action, Eric, no? Kay ang atong sining
makitan subong sa Facebook live ang maning ginausar aton sini nga communication action Eric no. Okay. Subong ya si Action Brian ang nag-open para Okay. maning pakita niya mismo kay okay. Major Humukan. Sige, sa ato subong live feed, no? Sa ato sini nga video, sa ato sini nga live subong nga kuha dira sa eksena sa insidente, ipakita ko sa inyo ang gin-share sang netizen naton, netizens naton nga listeners sa Action Radio, gin-share diri sa ato nga Facebook ang ini nga video live, no? Basta mapakita na action JM, no, kung paano ginpinising, no, ining suspect ni kung paano gintiro ang biktima, no. Action Alvin, na please proceed. Yes, Action Eric, no, kinapangita man naton subong si Police Major Humukan kay Hapyak Sinida umantaw pero basi pala mangin available o kung nakita naton kung din dampi si Major Humukan sa sininga tinunaksyon na Eric kay kagina after sang interview naglakato siya kay may mga follow-up operations pa Okay. ang Si Action Brian? si Action Brian no? Ginapakita si Major Humukan. Yes, isa pa na. Duha kaming kapangita subong. Kung mapakita nyo na ang gin-share sang netizen sa aton nga Facebook ang pagtiro sa biktima bla. Yes, Anyway, subong sa atong nga live feed, sa atong sa nga Facebook live, ginatinguan ni JM, nga mapakita niya nga video nga nakuha sa aton sa nga netizen. Go ahead, Action Alvin. Yes, Action Eric, no? Tisakitan ko na si Major Cesar. Okay. Balikan ko sa Action Alvin. Okay. Action Brian, no? No. Si Major Humukan. Okay. Ato naman dito sa bihak tinguan tabi. No. Kaya lamang makahatag ba ni Action Eric sa Gin-share na sa aton nga netizen, sa aton listener, hindi na mapakilala Action Alvin. Yes, Action Eric, at isang importante diri kaya at least para mapakita man aton kay Major Humukan, makabulig gid ako ini bulig sa investigation, no? Sa at least sa pagkilala sa subong sa atong live feed, no, sa atong sa nga Facebook, makitaan subong kung paano gintiro sang suspect ang biktima do gifinishing ba Action Alvin? Nagsaka siya sa lakyan, no? Yes, subong sini Action Eric kay istorya pa man si Cebuan, no? Si Sir Cebuan Police Master Sergeant Cebuan and Cebuan. Si Major Humukan ni sila ang hinunanon sa karon pero kasi ipakita taman Action Eric kay Major Humukan ang gin-share mismo sa netizen at least para makita niya no ni Major Humukan kung sino ining mga perpetrator at makabulig gid mismo sa mga kapulisan. Yes, kay istorya pa sila, no? No problem, Action Alvin, no problem. Ipakita lang ang video, no? Ang video lang importante makapakita kay Major Humukan. Ang inang video. Kay subong makita subong. Sir nga video sa imo, sir, kinsen mismo sa netizen, sir. Arana kinalantaw na sa karon Action Eric, no? Ni Major Humukan. Pinapakita na ni Action Brian. Sa mismo, no? Sa kay Major Humukan. Ang kumpaan. Siguro ini nga part ya Action Alvin amo niyang pagfinishing sang suspect sa biktima, no, kag ginayon nagsakay sa salakyan ining suspect ka isa nga mo ang nagtiro sa sining napatay nga alleged sa isa ka miyembro sang PNP, anay miyembro sa PNP nga awol. Action Alvin? Yes, Action Eric. Arena kay gina-review sulit-sulit ni Major Humukan Action Eric. Subong kay ginapakita mismo ni Action Brian ang sitwasyon kay iniya nagapati ang mga kapulisan nga mas gid mismo ang mabulig no sa sining video sa investigasyon on the part sang mga kapulisan. Yes. Kay siguro mga 2 or 3 times na no ina sulit-sulit mismo ni Major Humukan. Imagine nga ang suspect ka nagdalagan papagadto sa tumba sa sining biktima ginpinising no kung tanawon ang video naton dire sa aton nga live feed subong sa Action Radio ginadaragan sang suspect ang biktima nga nagahigda na gintiro pagid sa ulo kag amo to nagbalik sa salakyan nga ginasakyan. Action Alvin? Yes, Action Eric at least way kagina kay pagpalapit naton mismo tis victim bala may pila sa iya sining ulo babaw ayon sang iya sining agtang and so posible mo ning finishing kag ginhimo sang nakuha ato nga video sa suspect. Yes, Action Eric magadepende man ni
sa mga katapos sa mga kapulisan kung pila gidya ang pilas nga naangkon sang sining biktima action Eric. Okay, sa tagging kina ni Action Brian kay na based sa markings, daw mga 40 na ka-markings ang nahimo din Action Alvin? Subong sini action Brian 18 na 18. Okay. Action na Eric no 18 tanan ka 18 mga na. markings ang ginalantaw karon sa mga kapulisan. Ang number 18 nga marking subong empty shell man gyapon action na Eric Okay, no. okay. Inaari kita sa may kilid. Pero may nakita ang ganda sa ilang markings portion nga may daw deformed slug. Yes, action deformed slug action na Eric. Deformed slug. Okay. Yes sir. Actually kagina Oo. sa malapit mismo sa sining bangkay isang biktima. Okay. Na may mga deformed slug mo. Okay. Nga nakitaan kita. Wala labot sang basiyo. May labot sang basiyo. Okay. No? May ara pagit action Eric. I think number 10 and number 12 no. Amo Okay. tong nakita naton kagina sa uruunhan sa may lawas abis ang victim. Mas kilid sini may nakitaan kita nga deformed slug pero Okay. sa karon 18 o kung 18 na ang marking nga ginausar karon no o kung mga numbering nga ara makagmakitaan man nimo diri sa lugar mismo sang incident action action na Eric no? Okay. May na-establish kita diri nga apelyido ni Eric pero subject to be confirmed mas magid ang pulis nga makahambal sang complete name sang sinang awon nga pulis nga ginaligar amo na siya napatay Action Alvin. Yes sir, actually may nagtimbre man sa ato no galing kay siyempre ginahulat man nato no ang mga kapulisan. Okay. Sa station Number 4. Especially station 4 no si Major Romucan. Major Romucan mas may ara na siya ngalan na complete. Yes sir no. Pamangkutala siya kung may available siya nga complete name na. Yes, si Although Major may ari Romucan. na kita diri na captain nga complete name niya pero mas mayang pulis maghambal. Yes. Sir, may complete name na kita sa victim. Sir, bakilala na natin sir. Anong pangalan sir, complete name? Si Patrolman Eric Alcosaba. Okay. Alcosaba. Yes. Action na Eric. Yes. Patrolman Eric Alcosaba. Alcosaba, correct. So, sir, taga-diining victim sir. Ako taga-Mansilingan daw siya dito. Taga-Mansilingan na. Masilingan, kapuli. According sa mga police officer natin, taga-Mansilingan siya. PO1, PO1. Din siya assigned sir at this na Formerly sir, according sa atin na police, na-assign siya sa Mobile Force Company dito din sa Bacolod. Na ang pinaka-last niya na assignment is Station 7 bago siya na-assign daw sa Kwan. Pero subject for confirmation pa yan sir. Subject for confirmation. Ang ulihi Ang last niya assignment is Station 7. Ang last assignment is Station 7? Sa Station 7, ang katapusan niya nga assignment. Yes sir, pero confirm natin yun ang sabi ng mga police natin sir. Okay. Sir, siya sir sa Idalom mismo sa ano nga company, Mobile Force Company dito. Bacolod City Police Office Mobile Force Company Action Alvin. Station 7, munang last assignment according dun sa police officer natin na nag-aabay sa akin. When was the last time sir nga naglakas siya ang katapusan niya nga assignment sir? Station 7. Station 7 pero Station 7. naglakas siya mga tinilang sulit or nano? Na-transfer sa Sir accordingly sa Mindanao pero hindi na siya nag-report doon. So, ang status sa Sir Raul. Na Eric, no? So far, si Major Pumukan pero natali si Action Brian may dugang. Sige, action na Eric, malibot kita diriliwat. So confirm Action Brian, PO1 Eric Alcosaba, dati assign sa Bacolod City Police Office Mobile Force, lately na-assign sa Station 7, kagamuni, nagwa siya. Yes, action na Eric na gin-assign sa Mindanao, pero allegedly ining biktima ang awol na absent without leave sa sining mga tiniyon. That's why nga diri siya sa Bacolod, diri siya taga Mansilingan, according niya sa kay Police Major Pumukan Action Eric, Okay. And suliton sa PO1 Eric Alcosada. Correct. Eric. Alcosaba, correct. Yes, dalagid lang kayang pamilyari sa piyak mo. Nag-aabot pagugid lamang. Try naton nga makakakita sa gamay lang nga statement regarding say para makumpleto na to nagalibot pwede sa piyak kay Sirimatrion, grabing traffic, no? Sa aton nga mga viewers dira pasensya gamay. Pangita kita ideya diri pato kita kalusot kay tanan karon diri ginapalabagyan sa kilid nga di makalabay sang paayo gid, no? Para maka-plus target sang posto, no? Ang aton siling nga soko, ang kapulisan sa siling nga mga tiniyon, no? Dalagidang kay may babae nga nag-abot diri. Naka ginapapirma siling nga mga tiniyon.
we don't know kung anong iya sining connection, relasyon sining nasambit yang biktima action Eric. Okay. Ulat-ulat naton may-ari man isang pamilya na. May bilang may-ari na nagabot ring may tigulang, may idaran diri nga lalaki, may dalang bata. Okay. Posible pamilya ato actually delegate lang kay yung na-check lang natin diri. Okay. May babae diri nga posible base ilang ko sigurado kung sawa ini, no? Salamat sa mga listeners sa Action Radio nga naghahatag diri more information as to sa identity sini silakyan nga gisakyan sa mga suspect Action O'Brien. Okay. Kalikitang kay may gina-share pag ang babae sinimatyon sa police. Okay. Ang investigator sa police station number 4 nag-gather sa dugang impormasyon. Oo. Labi na diri sa babae, no? Nag-abot daw sinimatyon kamakitan sa aton niya live video dira. Oo. Historiana sila. Oo. Isa na nalupangdan ko ang cellphone sang victim Action Eric. Nga inablang cellphone nga mga ang gamay na bla, nga Okay. mga old type kita mo nang pareho sa akon nga ginatawagan mag-report ko. Oo. Amo na ang type ng cellphone Action Eric pero brand siya ni Nokia, no? Tapos Okay. na paglataw ko. Oo. May cellphone ang victim na ginakaptan. Nakitaan ko ng cellphone sa babae, pareho Action Eric. Oo. Todo kapit ining cellphone nila nga duwa posible lang, no? Okay. Daligid lang kay mega ano ni siya man asawa o kon puto hindi ginato na sure Action Eric sa mga viewers naton dira hindi pa na sure ako na nung relasyon nila sa ning babae nga di sila material. Okay. May gina-istorya sang pulis na check ginaton na kompleto ini kung anong relasyon niya sini. Ito na ginakwat na sini material ang bangkay sa biktima. Okay. Nakitapos ng sofa Action Eric mo. Okay. So, mga gintabunan sang puti sa sini material. Oo. Okay. Sindihan. Asawa, gini Action Eric. Asawa sa biktima. Yes, ang istorya to sa material. Okay. Daga ako sa sakon nga bana yan is, no? Okay. Ang ito naka-pink kaina. Okay, asawa ini. Ginkarga ini siya sa kuan ini, Delorder. Funeral parlor. Funeraria. Okay. Car, no? Okay. Funeral parlor Action Eric sa material. Okay. Soko na, soko. Soko. Gina-advise ng pamilya diri hindi pagtandugon kay on process pa. Okay. Ari nang iya sining ito na. Dala na. Pagkalaw yan. Okay. Mga cellphone gusto ko aon sa asawa. Nagayong asawa nga pwede mapang cellphone tapos ang taga-soko hindi. Kay ebidensya na mo. So, talaga na. Okay. Nag-ayo sa ato na siya direct hindi mo pa-interview pero amo to kini asawa to siya, no? Asawa ang na-istorya na to. Action direct. Talaga lang kay check na to, Andre. So makita sa live feed natin. Ang edad ang yang middle name Action Eric Lim. Oo. Eric Alposada Lim, 38 anyos. Okay. Taga East Home 4. Barangay Mansilingan. Oo. East Home 4, Basilingan. Nakitaan pa din. Okay. Around 3:50 na tabo ang pagtiro siya. Ano? Plus 3:50. Alas 3:50. Okay. Sikutan at mga ganyan. 38 years old ba? Bata pa, ubin pa. Ubin pa katama. Nagad kay
Depa Police ng Duga ng Italy ang kapulisan sa sila nga mga siriyon. Mga actual din, mga pilagitanan. Mga pilagitanan national ka mark, ka number, pasiyo. 18, no? 18, pero may number 19 pa. May 19. May pag-akwat action erect sa lawas nga. May isa pag nga din mga butangan sila number 19. So mga 19, ka marking sa nakitaan ta dire. Pero inang 19, I don't know kung gini na siya, ng basiyo tanan. Kasi bala evidence man ibang ginamarkingan dire, no? Pero pag hindi ko basiyo, ginasyon ereka. Pasensya sa mga viewers sa daan, kaya ginasure lang natin. Hindi kita eksperto, ginpan siya pero Okay. Balikan ta sa lipat tawid Action Alvin Graban, Action Brian Morden sa crime scene. Sa silipang lutang sa kay PO1 Eric Alcosaba, 38 years old, taga Est Home 4, Mansiningan. No? 19 na ka mga markings na himo sa ato sa kapulisan dira mismo sa crime scene sa mga katapos sa sakwa. Okay, nakalive na kami sa Action Radio Bacolod 684. So, amo na Action Eric ang senaryo sinimantiniyon. Nakitang may mga pinapamangkot pa din nga mga importante ang pulis. May may pero sa mga 19 ang sir dito dalawang ko, no? 19 wala pa may sasakyan pa sir, no? May salakyan pa Action Eric, kabalong Action Eric. Ang salakyan sining diktin nga Toyota Hilux, puti ang duwag sini. Okay. Ang yan sining nga pampiyan nagaduwag sang itom, no? May duwa ni ka-Igo sa windshield din mismo. Ang Igo ara sa may right side, meaning sa passenger seat mismo. Sa atubang na sa salakyan. Sa kilid pagit sa window niya, ay sa pagit ka-Igo sa may passenger seat ng Japon Action Eric. Okay. Sa sinito niyo, ang sitwasyon sa Toyota niya nga salakyan, bukas ining sa driver seat niya. Iya salakyan. Iya salakyan ni bukas. Toyota Hilux. Hilux. Yes, puti ang kolor. May plate number ini donto kung pwede nilawagon plate number niya. Okay lang siguro. Okay, FAG 8368. FAG 8368 Action Eric. Liwat. FAG NAAG F Foxtrot Echo. No, A Apple. Foxtrot Alpha Dot G 8368. Tama na yung number. Ang yung conduction number yun sini A9 A623. Bago pa lang, bago? Bago nito, bagong plate number niya. Hindi naman siya for registration, pero ang plate number niya, amo ni mga bago nga mga plate number sa mga gina-provide sa Land Transportation Office, LTO. Amo na Action Eric. So, bukas ining Toyota nga driver seat niya diri nga pertahan, Action Eric. Tapos ang pila sa nakitaan ko, sa observation ko lang, 3 sa nabal ko na, 2 sa windshield niya, isa sa may passenger seat nga window, Action Eric. Amo ng 3 ka-Igo nga nakitaan ko kaina. So sa kilid sa Toyota niya, may ara sang isa, 2, 3 ka basiyo nga closely makitaan mo sa Toyota Action Eric. Ang 2 to ato sa may ulo gid mismo, no? Meaning pagtiro lapit ka tama, close range Action Eric. Ang sa kilid naman niya sa lakyan niya siguro mga ara sa 5 ka tapak or 20 ka tapak ang kalayon, may 2 man ka basiyo. Sa buli sang Toyota may mga 5 tubtob pulo man ka tapak, may basiyo naman Action Eric. Kag ang pinakadamo nga basiyo dito dili na ni sa may corner mismo nga diri siya gin finishing Action Eric. Napakitaan ko diyang number subong makitaan ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. 15 ka basiyo nga diri nagapalibot sa iya sini bangkay nga ginhayaan Action Eric. 15 ini ka
numbers nga makita naton diri nga ginbutang sa Soko, no? Okay. So mga 19 kung nakabaglan ta mga 19 to 20 ka ba siyo hindi pa gid naton ma-sure, no? Ang aton nga Soko padayon pa nga naga check paghapon Oo. sa sini nga mga tinion, no? So ang avansa nga puti kay na allegedly amo tong ginsakyan sang mga assassin, actionary, mga suspect. Okay. Ang iyang direksyon sa to hindi ginato mabalaan kung going to Burgos Public Market, going to Baybay, kung nagliko siya bala pa tuo or nagdirekta sa Action Eric padulong to sa may New Government Center nga way. Kay ang video nga gin-provide sa aton nadula na sa dayon mo. Da mo na, pero actually initial ginado din gitong direksyon niya sa avansa way gid no mabalaan. Pero as a initial action na Brian, sa pagpangusisa man naton direction na Eric, halin diri sa area pabaybay pabaybay Burgos nagagi sa Burgos pabaybay. Yes, amon action Eric pa Burgos pabaybay sa nga porsyon pa west ang direksyon niya. So from Burgos from Lopez East area dire inang ginatawag nato action Eric nga alin ka diri sa may Lopez di ang bangga pakadto sa baybay Korte na Kadabo action Eric mo. Mayara sang bangga din nga pwede kang pasulod sa Villamonte. May bangga man sa police station number 4. Pwede man to sa may bangga Patio. Pagabot sa Burgos Public Market at ubang sa West Negros College may mga bangga man dira nga pwede siya ka liko action Eric. But damo sa mga CCTV so sini nga mga edipisyo kay lunsay mga establishmento ina diri no. So posible nga makabulig ina sa investigation man sa kapulisan. Now, sini matiniyon sa gihapon padayon ang pagbutang sang marka sang kapulisan o konsoko ano. Okay. So makitaan sa live video naton dira. Oo. Ang distance sang isa ka empty shell pakadto sa isa ka empty shell action Eric. Oo. Ginatakos nila ini. Okay. May intruhan sila nga dala diri no. So kananuman nga mga technicalidad sila inaway naton mahibal-an pero mo nang ila sila nga ginahimo sa sini nga mga tinion diri sa area no. Ang relo na bilin diri, ang cellphone na bilin man, pati ang kalo niya, ari man digapon sa area. Kag still nakakordon ining area para ma-secure gid kag hindi ma-contaminate bala ang lugar para ang pag-imbestigar sang kapulisan sigurado. Okay. Action Eric, no? So, amo na ang senaryo sa sini nga mga tinion naton makita diri sa area action Eric, no? Padayon nga ate kon hapon mas nagalala sini tinion ang traffic diri sa area sang Lopez. So makitaan sa aton nga wala video dira. Okay. Ang traffic sini tinion hindi ma-insindihan. Subong ang traffic, subong perti pa dira sa area. Perting traffic, in fact, action Eric, ang traffic light diri, wala naging paandar sa sinima tiniyon, gin-off, inika, gina-manihar, subong sa aton, sinima traffic enforcer na lang. Okay. Ang pagpalabay sa mga salakyan para sila mismo, banta-banta sila kung pwede na maka-abanti o kung hindi anay na action Eric. So, muna, no? Ginpangwa na nilang marching sa aton ng mga taga-Soko diri. So far, sir, mga pila ka ba siyo, sir? Initial, sir. Pila ka ba siyo, sir? Wais ka ba siyo sa atin? Delegate lang. Okay. Yes, action Eric, no? Katupita kay Police Major Humukan, Reynante Humukan. We have the information pero confirm to sa action Eric, may mga information mga naglapot ni saya nga may posibilidad nga dumduman mo to ginmulo niya sa aton action Eric atong 2017 upo diri kay Colonel Senyoron nga na-relieve sa siya. Sir, i-confirm ko lang, is there any possibility nga drug-related ang pagkutang sa victim? May possibility, sir, no? Pero hindi pa natin conclude kung yun lang talaga ang dahilan ng yung pag-cause. So, maganda pa tayo sa background investigation kung
kung baka may mga businesses pa rin siya or mga dati siya nakaaway sa service pa siya dati or during the time na sangkarin itong year. So lahat na siya na angle, ginaano natin siya ng possibility. But I think 2017, he was being listed as isa na lista siya. Nga na-relief diri sa Negros. Oh yes sir, yun sir ang mga reports ngayon at saka possible yun din ang cost ng relief niya. Kasi yun na sa lahat ng mga involved kasi ng mga sa drugs kinapang tapon sa malayo. Yun ang cost as parang penalty na rin ng higher office natin para yun sila ka-influence. So possible, yun na sir ang reason na na-relieve siya. Pero yung subject for confirmation pa yun namin. Sa initial pa lang yun. Siguro almost 2 years. Action na Eric, si Major Homokan, actually hindi na siya nag-report doon. So awol na siya. Awol niya sa bukas sir. 2 years. 2 years na since hindi na siya nag-report doon according sa doon sa mga hindi na nag-report. Okay. So, putting na siya, since wala na siya nag-report dito, I think, sir, he was one of the 7 na assigned dito sa Mindanao. Sa, sir, hindi ko pa alam, sir, kung kasama dito sa 7, kasi, sir, bago lang tayo dito sa Bacolod City. Pero, namin, sir, i-confirm namin yan kung kasama siya dito sa 7, sir. At saka yung, ititingnan din natin kung naka-report pa dito sa Mindanao o hindi talaga siya nag-report. Kasi yung accordingly yun parang sa mga classmate niya nga, hindi na siya nag-report doon. Sa assignment niya. Sa report, dismiss or awalan niya akong status na. Actually na sir, kung hindi ka na nag-report, drop from rules ka or papailan ka ng kaso administrative for dismissal. Yun yung mga possibility. Anong rank ang guli? Dati PU1 sir, ngayon nag-report sa patrol. Pwede ako sir doon sila years sa service? 2011 siya eh. According dun sa 2011, so 8 to 9 years na siya. Pero, ito pa gusto din sa mga recovery. Sa ngayon, sir, bali, na siya, ang SOCO operatives natin mag-determine. Then, after sang document na lahat, ito turn over yan sa investigator natin. Kung lang taon tagid, sir, sa victim, pagdutang sa victim. Sa ngayon, sir, parang hindi pa kita maka-establish din o makahatag ng conclusion o baka possible dun sa drugs din o sa mga previous sa kami mga roon sa mga dispute. Hindi natin alam. So, i-conductan pa natin sa investigation, sa thorough investigation. Actually, may ari na din sa isang pamilya niya pero hindi pa sila natin na-interview. So, maybe doon tayo bigay na. Major Humukan, Manikata sa Action Alvin. Sa noto niya sa inyong kalinya, no? Action Alvin, please come back. Okay. Check ng signal ni Action Alvin. Sa sinema tinion, no? Action Alvin? Okay. Balikan ta si Action Alvin Grama. Action Alvin? Yes, action na. Sir, nagka-istorya na ka mo sa pamilya? Actually, sir, initially kanina may ginturo nga one of the family, so gin-interview na natin sila, nagpakilala na tayo, pero sabi ni sir, hindi muna sila magbibigay ng mini statement. Even ang asawa niya, wala pa man. Sa ngayon, sabi, wala pa natin na-identify kung sinong may wife siya, sir, o may family siya. Kasi yun nga, ongoing pa natin investigation. So, possible din na sa police station or after matapos itong processing ng SOCO, doon na siguro tayo mag-start na mag-interview sa background sa atong victim. Okay. So, then also sir included doon kasi ongoing yung lahat na pinapasabi ko ngayon mga areas na may possible CCTV. Sir, kay komodo ka mga salakyan ang na-identify, possibly din diri. Kay una ginmensionan is Avanza nga puti, ikaduha is Innova nga puti. Ano gidiri siya? Actually, ang naton isa lang. Kasi ang una nila nga sinabi, Innova na puti. So ngayon, gin-confirm natin sa iba, sir, hindi Innova, Avanza. Then nakita din natin sa video,
doon sa nakakuha isang concerned citizen naton, kung ako ang mag-size up doon sa sasakyan, avansa na lang. Oh, may plate number ang Avanza nga ni. Actually, sir, may binigay na na plate number sila ngayon, but based doon sa video, malabo. Subject for pa natin, sir, i-enhance pa natin yung video para makipimnan talaga natin kung ano talaga ang plate number, sir. Oo, pero after this kung makita ng ining numero, i-rekta na ni sa LTO to check who's the owner. Yes, sir. Malaking tulong yan, sir, para ma-identify natin yung kung sinong may-ari noon. Baka ang may-ari ng sasakyan, one of the suspect mismo. So, madali natin masolbang kaso, sir. Yes, sir. So, sir, thank you. Si Major Humukan, action na Eric. Okay. May nagpungguhan na ipadaring Ha? tricycle. Tricycle kag? Tricycle ka pick up. Ay nano, nga mo nagka-traffic na yan, Nag-iuga binungguan. Pasa ko na lugar na gutok na action albin. Oo, gani man. Kahit ang tricycle, ari diskilid, posible, galantaw bala. Oo. And Mga ang OC. sasakyan, galantaw man, ga-OC. OC zero. Oo. Nagbungguan ay git. Ay, nano. Ang Te? motorsiklo ka ng tricycle, Dako damage. bungguan git. Ang abuli lang sang motorsiklo, no? Ang ginbungguan sila. Anong bunggo? Kwan? Pick up? Action na Eric, pasok ko sa mo sa action. Okay. Action na Eric, pick up ining kwan lang. May medyo talaga lang. Kwan na innovate ng action Eric. Okay. May karga pa ni nga mga tubo. Ang Pick up. Okay. Tapos ang gasunod di siya sa tricycle. Ang tricycle ding driver daw mangunsiho man kusuglitan tapos lumiko gamay ining tricycle. Okay. Na sagait sa diri sang pick up. Oo. So bangod ang pick up medyo daan siya nag-aak nag-crack ini siya nagpalos ang iya sini nga mga daan naman na. Sa ulo. Daan naman na. Tapos siya man nagbunggo sa tricycle. Siya nagbunggo sa Eagle ning Nissan Eagle naglabo. No? Okay. Galing kiti may ara sang connectan na inang may bunggo gid. So dalon gini sila ya sa police station kag-imbestigahan ni sila. Pero dugan naman ang traffic da. Nagdogang gid Pero ginaayo di sa aton nga mga traffic enforcer nga dasigo nila kay para makahalin di sila. Gani. Oo. Okay, may napapahalin na din sila subong kay para hindi na magmatamaan. Oo. Ginakwat. Okay. Gutok. Ginakwat ang? Dasok. Ang bansang driver sa pick-up, siya kabalo ka gutok, dasok, hindi, igo, git. Parehas mo lang mo. Agin po, sir, talihan nyo na kayo, gadugang, gamo traffic di. Connection direct, no? Sige, so na, okay na to, no? Ang bungguanay, pero daligid lang kayo mabalik ko din sa Piaca area. Kay tulotistingan tani ang pamilya sang biktima diri kung makakuha kita bisang pandre initial. Okay. Hindi gid maka Di ba mga statement ang asawa? Oo, ang asawa. Hindi na to ni matambog action. Gina-respeto na to na. Oo. Bahala na to hindi kita makakuha sa reaction nila sa situation nila. May sindihan ginato na, no? Ang ila sining sitwasyon. Sining mga opinion. May tatlo ka babae diri, kag isa ka lalaki. Ang lalaki nga nakablo mo ni siyang bayaw. So meaning, puto dyan yung babae nga asawa sang victim, ano? Nga naka-pink. So, same material. Kasinggitan. Okay. Paligid lang, So, Bray? Action Bray? Action na Eric. Ipasa po Action Alvin. Ma-evaporate ko di anay. Oo. Medyo lapit na size. Oo. Gani? Daligid lang. Action Bray? Bray? Yes. Balik kayo ko sa Action Alvin. Dugay. Ma-commercial break na ko na kadali. Mapakilala kita kadali. After that, balik ako sa Action Alvin. Yes. Ihatag ko siyang communication, Okay. Action Eric, no? Ben? Yes, sir. Ma-commercial break na ko pakilala ko kadali. After that, balik ka kada magkakatip mo kada drugang nga information, Ben? Roger, on that action, Eric, standby ang patrol diri sa area sa Circumferential Road, Burgos, no? Sa lugar din tiruhan si PO1 Eric
si ang police action na PO1 Eric Alcosaba. Alcosaba, no? PO1 Eric Alcosaba. Pasimangin available man dugay-dugay action Eric sa paghatag komento. Ang konang remarks sabi ang pamilya sa Ben? biktima granting yes sir. Ang exact location is Dalan Burgos, Circumferential Road, sakop sa Barangay Villamonte. Yes sir. Okay. Action na Atubangan sang Lopwest East. atubang sang McDonald's. McDonald, okay. Proceed. McDonald's kid action na Eric. So, rekta diri sa area with action Brian Borden, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, action Rod. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbi.